ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban. Buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang bumbu radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati. Kari ka mo mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. May ara man to reporter nga kabit di kabit to. Kabit sa ano, Filimon? Sa kulintas kag pulsiras. Oh. O ano to? Matuod ki ba lang masurrender ang NPA? Da wala man to NPA tay. Oh. Oh, nay kagani, Filimon. Ikaw gibla nagsiling nga may NPA dito. Di sila man na ang nagsiling. Nga, sino gibalang ato dito sa katubuhan? Si Tunto ah. Si Tunto? Ang upod ni Lone Ranger? Hindi ah. Si Katunto. Oh! Anay ka, Filimon. Daw tinuntong imuhaw? Hindi kaya. Amo na matuod. Ang alan siyang NPA dito sa sulod siyang katubuhan, si Katunto. Kag amoy na ang iyang alan, kay man nagapanunto siya. Oh. Kung mo damo gali reporter ang natuntuhan? Uy, iban gani. Wala natutulog-tulog. Wala na kaon-kaon. Wala na pulo pa uway. Oh. Sino ang naghambal? Si Katunto man. Filimon! Paglayas ka ganit res tubang ko, ha? Layas! Di kayo matuod ba na tay? Layas! Oh, hala. Disgrasya nga dako. Nag-abot ang bana ni Pani. Kag maabtan gid sila sang iya nga lover boy. Ay mauna ako dalagan para makabati ako sang matabo. Tapos gidi karon si Pani. Maabtan gini siya sang iyabana nga inchik. Natingala ko bala sini kay Pani mo. Siling nila. Basta inchik ko no. Bantito na.
diri ako mamati. Tapos ginikaron si Pani. O, kamura, wala huya! Oh, ato na. Mga maruib! Kamu luib sa akin? Hoy, ikaw lalaki! Layas ka! Sa wala ko pa ikaw mapatray! Oo! Malayas na ko! Hap! Oh, ikaw balik aray! Oo! Ngahaw! Ikaw lipat imo blip! Ay, ako na pagtingin na suksok mo. Ikaw pare! Nga ikaw himo sere sa akin? Ano ako na himo? Ako hatag sa imo tanan? Sala mo man ang tanan. Pulos silang negosyo ang ginatubang mo. Wala ka na sa panahon sa akon. Gani, bitin ako pirmi. Kanuwas na. Tigulang ka na. Wala ka na sang ibuga. Ano mo? Para ikaw na wala problema. Ako hikaw na lang. Ay, hindi. Hindi pagtiruhan ka galingon mo. Ikaw na pugong sakon? Ikaw hindi gusto ako patay? Ari na lang ang lubid ang gamita, oh. Malapta pati karon ng mga dugo mo. Mangimos pa ko sina. Ika, mayo nga balita. Oh, ano? Mayo nga balita? Kay balo ka ika? Wala pa. Ginokupar ang tricycad nga ginabiyahe ko. Oh, amo lang ina. Nalipay ka, Ged? Para gin ako, para lang gin ang tricycad nga ginaarkilahan mo. Ute, maayo kontrak ina kay. Wala pa gani ako makatapos. Ang nag-arkila sa tricycad, maayong pangabuhi. May pigiri sila dito sa uma. Uy, matuod ka kulapo? Ute, ano karon? Ginpadulong ni ako dito sang 5 kasako nga upa sa uma. Kag bayaran ni ako bali 1 kagatos ka pisos. Uy, matuod ka? Oo. Hamak mo nga makaganansya ako sa 1 kagatos ka pisos sa sulod sa 1 kadlaw. Ate, maayo kun amo eh. Ute, saan o ka madulong sang upa? Karon sa hapon, kag siguro magabihan ako sa pagpauli. Hindi na lang ko ninyo paghulata ha? Hindi nyo lang ko paghulata sa pagkaon kay base ko magabihan ako. Ate, sige ah. Hindi ka na lang namon paghulaton ni Pilimon kag ni Pipa sa pagkaon. Pero ang 1 kagatos ha, kinahanglan nga bilog gihapon sa pag-abot ha? Wala si tatay, nay? Kung naman ubuso na lang nato ng kanon, ha? Ikaw Pilimon ha? Daw sa wala ka bala makakaon sang kanon. Nay, kung nalang si tatay, bitin na kaon ko. Pirmilan niya ako ginaubusan.
kilo? Nga matigang kasang 3 ka kilo, Pilimon? Huy, Pilimon, anong pulos kung magkaon kasang madamo nga kanon? Kay wala ka managadako. Bawa. Gabi na ba? Wala ba ko makalambot sa pigiri? Kagsamtang nagadugay. Nagahinay ang lakat sang sikad. Bakit tigaw? Wala. Nano ni? Hindi na maglakataw? Nano ni man? Anay ka, manaog ko di. Abe, nantaw. Hindi! Naglupok ang guma ko! Ano nga di malas man? Naplatan pa ko? Gabi na nga daan? Hindi ko sini karon mapaligad sang gabi man. May tani ko adlaw ini. Ato. May jutay nga balay. Dira ako mangayo sang bulig. Maano ka siling mo? Siling ko, tani, Choy. Di lang ko pagabi ay. Di lang ko matulog kay naglupok ang gumas ang sikad ko. Ay, amo gali. Ati, sige. Sulod. Pero isa lang ang kwarto sa balay nga ini. Kag iya na isang bata ko nga dalaga. Ha? Dalaga? Oo to. Kung gusto mo, maghulid ka lang sa iya. Mahulid ako sa bata mo nga dalaga, Choy? Gusto. Basta ipangako mo lang nga hindi mo siya pagtandugon. Kag ipangako mo nga hindi mo siya paghambalon o kun pagsapakon. Ati huho, Choy. Para mo lagi na, mabuot ko iya, Choy. Kung nagakatulog. Ate, sige. Magsulod ka na dito sa sulod. May kingki mandira. Masanag ina. Okay lang na, Choy. Okay lang. Pero kung hindi ka makasaw sang sanag, patya lang ang suga. Ate, Kwan, base kung hindi makasaw ang bata mo nga dalaga, Choy? Wala sang kaso sa iya kung masanag man o kung hindi. Basta hindi lang siya pagtanduga. Maayo man na nga may kaupod siya dira. Ay ho, katahom sining anak niya nga dalaga ho. Baw kahamuok pa sang iya pagtulog. Anay ka, patyon kong suga. Aring kingki, hoypon ko ini. Para na, patay ng suga. Kag madulom na, ay kanami lang. Libre na ako sininga maka hurikap.
Aber. Hikapon ko abi ang iya batiis. Uy, wala siya reklamo haw. Siguro gusto yaman ay. Aber. Sa dughan abi. Uy, hala. Wala mo sa gyapon magulag, oh. Oh, siguro kursunada ginaya ako ay. Aber, palagawon kong kamot ko. Ubaw ka nami sang kurba ba? Hindi pariyo kay ika nga pulos lang tulan. Ay, kanami lang. Wala gid ako magunahuna nga swerte ko gid ang gabi ngayon ni. Swerte ko. Wala labot kay may hiligdaan na ako. Maka-score pa ako. Oh. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Kung buwan, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13, 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote Bacolod #1 Basta Radio Bombo. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangganabong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Bahin sang nagdigad. Nagpanugid si Maya kay Gina nga may auto na si Emilio kag kaupod gihapon si Carlo. Apang ginambalan niya si Gina nga hindi na niya liwat pag ihinambit si Emilio sa iya tungod akig ini sa iya. Si Inday, ang maid naman ni Carlo, sikrito nga nagpanugid sa kay Emilio nga may kilala kuno siya nga janitor sa NBI
Kag nagpanugid ini, nga ridon ang balay ni Carlo tungod isa ini ka drug dealer. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang kasugpon sa nga akong pagsaysay. Diri sa Provincial Jail. Ma-raid diri ang mga pulis? Kaya nga ma-raid sila? Inang si Carlo kuno to. Isa kuno ina ka drug dealer. Ano? Oo to. Amo inang siling ni Istoy. Drug dealer kuno si Toto Carlo. Drug dealer si Carlo? Amo may inang siling ni Istoy. Saan kuno sila ma-raid siling mo? Karon kuno sa gabi. Hindi. Ay, oo Toto Emil. Amo inang siling ni Istoy. Kag nagsiling gid siya sa akon nga hindi kuno ako manugid bisan kay sino. Hindi makumapamtang sa ginsugid sa akong inday ba? Ma-raid ko diri mga pulis? Drug dealer ko si Carlo? Ganay ka. Gusto, no? Karoon ko lang na binagbinag ang tanan. Kadamos ang kwarta si Carlo. Di niya ginako ang kwarta ngayon naman. Wala mo kumakaibalo kung anong ginanegosyo niya. Basta kay siling niya, ang negosyo niya kuno ya buy and sell. Kag wala man ako makakita kag makabati nga konektado sa drugs. Malain ini. Kung matuod nga drug dealer siya, basi ba umid ako sini? Ay, sus, budlay na. Ang mahay pa, hindi anay ko di magtulog. Hindi ko di magtulog karon sa gabi. Malakat ko. Mangita ko sa balibad nga hindi ako makatulog diri karon sa gabi. Kaya nang si Inday nga maid, wala man diri nagatulog. Nagapuli-puli na saya kada gabi. Siling mo, Emilio? Hindi ka rin magtulog diri sa balay karon sa gabi? Oo, Carlo. Kunabi, hingin patawag ako ni tatay. May hambalang kuno kami nga tama ka importante. Ano ka importante, ina? Maambot lang. Makay balog ko sina. Sugiran ta lang kabuas kung magbalik ko. Siguro ang hambala namon ng parte sa mangod kong lalaki nga nagtaban sa babae. Amo gali? Oo. Umuwi na siguro mo. Basaga pa mabalik ako dire. Sige. Hulatong ko lang ikaw sa pamahaw, ha? Halong. Okay, Carlo. Kalinong sang balay, Laing gidya kun ari diri si Emilio. Kaya sa mag-aga kami nga naga-dogsing. May nagapanuktok? Dali lang! Ay, basi kung siya nagbalik nga ini.
Up. Carlo alias Blackjack. Mga pulis? Arestado ka. Men, lugutan ninyong palibot. Dali ka. Ano ka katutuhanin eh? May warrant of arrest plaka mo ah? Kompleto. May nakuha si Tomas sa kabinet. Siya po. Kag-iban pa nga para pernalya. Ay, hindi! Hindi ba to, di na? Ay! Ginplantiran lang niyo ako, no? Matawag ako sa ako na abogado! Pag gusto ka lang, apang dalon ka namon sa istasyon. Men! Sir! Dalaan ninyo siya. Mahalin na kita, Dre. Animal! Animal! This is insane! This is insane! Gindakop patuon sang pulis si Carlo, kagindala sa police station. Sa pagpadayon ko pagid. Totoo, Emil. Mayo kay Ari ka na to. Uy, nga Inday? Gindakop sang pulis si Toto Carlo. Kag ato siya subong na detain sa police station. Ano? Oo to. Gindala siya sang mga pulis. Silingkog gitaw. Silingkog gid nga matuod ang ginsiling ni Istoy. Ate, makato ako dito. Duawon ko siya. Dalaan ko siya dito sa pamahaw. Ate, oo Toto, Emil ah. Ginswerte pa ko ba? Bawo kung ari ako dire, piyo nga maumig ko. Mahimo nga pasibangdan pati ako, nga kaupo ni Carlo. Wala man ko magunahuna nga drug dealer si Carlo eh. Ang buhaton ko mapawala na lang ko ah. Ulaton ko na lang ang pagkontak niya sa ako na. Ay, budlay niya nga pati ako maumid pa sa sala niya. Nakabati ka na blasang balita, Gina? Ano nga balita, Maya? Si Carlo, ang karibal mo bala kay Emilio, nadakpan kuno kagabi. Ginraid ang iya balay sang pulis. Kag nadakpan gid ang mga kinilo nga shabu. Kag ang kiluhan sini. Ano? Kag si Emil? Ano natabo sa kay Emil? Wala didto maabti si Emil. Isa lang didto si Carlo nga nadakpan. Kag subong, ato siya kuno sa istasyon sang pulis. Nagahulat sang bista niya. Kag wala sang bail. Amo gali. Apa nga wala siya madala? Kay magkaupod sila ni Carlo. Amo gani. Natingala man ako. Ote, makikita ka bala kay Carlo? Para makahibalo ka kung anong natabo kay Emil? Nga makikita ako sa iya man. Merese nila ina. Gina, nakahibalo na ako kung anong natabo kay Emil. Ano, Maya? Wala gali siya maumid. Kay ti, wala siya matabuan sang gabi nga ginraid ang balay ni Carlo. Amo gali? Oo. Kag maayo man kay wala siya ginumid ni Carlo. Wala na ako sang labot kung ano man matabo sa iya. Kinakaugtan ko sila. Kinakaugtan ko sila, Maya. Salamat. Salamat kay ginduam ako di sa prisuhan niya ginditinan ko.
Ang dumdum ko kung hindi ka na magpakita sa akon. Ari man nga mahimo bala ina. May relasyon tayo nga duha. Amo pa lang ako makakadto diri kay man ginpaligad ko anay nga magkanay ang mga hitabo. Madetain ako diri. Wala ko sang veil. Bango droga nga akong kaso. Wala ko magunahuna nga kudiktado kag di sa droga eh. Amoy ni kabuhian ko eh. Amoy na ko nga makapagusto ako sang gasto sa imo. Kung hindi sa droga, ano mang ihatag ko sa imo man? Carlo, abi mo bala, wala ko magunahuna mo nga mo sinimabtan nga duha. Hindi ka magpalibog Makagwa man ako gihapon diri sa pila ka adlaw. Gani Emil ha, may blood compact bala kita. Walang iwanan. Oo, Carlo. Wala ko sinay malipat Hulaton ta kaya hasta nga makagwa ka diri sa prisuhan. Hulat ka da. Nga mahulat ko si imo. Ay ginago na iya. Kag hindi ko ya gago no. Hindi. Kagkaroon nga nakaibalo ako sang imo mudos, Carlo. Nakaibalo na ako kung anong buhaton ko. Nakaibalo na ako. Hindi ba ikaw si Emil, ang boyfriend ni Carlo? Oo, ako matuod. Ate, ano ka na ng trabaho mo kaya wala na siya? Ato na siya sa prisuhan. Ako na, gapangita ko subong sa obra. Pero kay iwat sang trabaho subong. Amugid. Kinahanglan utak ang gamiton mo. Halimbawa, maupod ka sa racket ko. Ha? Anong racket mo? Extortion. Extortion? Ano naman? Hapos lang inaiya. May ara ka ba lang girlfriend sang una? Oo kadamo. Kag nakuhaan mo bala sa sang kamera sang inyo pagromansahan gito ha? Oo. Nabuhat ko ina. Madamo ako sang file dito. Ara mo lang galing ina, dako nga kwarta ina. Sa ano nga paagi man? Pahuga ang girlfriend mo, nga ipost mo sa Facebook ang inyo laragway nga duwa, kung hindi sa magbayad sang dako nga kantidad. Abot ko na ng bot mo silingon Okay na. Okay, gid. Mga 5 ka babae ang nakuhaan ko sa laragway mo. Oo. Kag kanami ato. Katahom sang ginkuha ko nga laragway. Kaya man ang amon sex, all the way down mo. Wow. Kag kung amo tong gamiton ko sa pagpamahog sa ila, mabayad gid sila bisan pila ang isukot ko. Dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat nga aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong platuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong platuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao.
Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Kunang ampang basketball Isa amo sa ang mga mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibi. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanina. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kag ini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio
Dear Diary, tawagalan niya ako sa ngalan nuli sang probinsya sang Palawan. Nagapanuigon sang 28 anyos. Ang akong trabaho isa ka panadiro o kon nagapanghimo sang tinapay. Wala pa ako sang asawa. Ang akon kaupod amo ang akon iloy kag ang akon lulo nga nagapanuigon na sang 80 anyos. Uli ano na si lulo, apang young at heart. Sinanay ko nagabaligya sang inasal nga manok sa bangga, kag si lulo amo permi ang nabilin sa balay. Isa kabi sina, gintawag ako ni lulo. Sa pagsugod gid sang akon pagsaysay, Lole, may isugid ako sa imo. Ano ina, lo? May chicks nga naluyag sa akon. Ha? Ano, lo? Sino nga chicks? Bantayi lang bala. Kay dugay-dugay, malabay na siya. Ay gali, lo? Nga sino na siya? Yaya na siya sang bata. Kag maagi na siya dugay-dugay para magsugat sang bata sa eskwelahan. Ayaw mo gali, lo? Oo, lole. Hala, ara na siya. Ara na. Sa diin, lo? Sa diin? Ilang nagapakanto dire. Te. Guwapa, no? Hindi. Guwapa ko, no? Anong gwapahon si naman? Nga daw si Babalo ang sagang niya? Te, apo. Anong masiling mo? Lo, sa ano ka makasiling nga naluyag sa simo? Paglabay niya, bugnuhon ko siya. Ara na siya, lo. Malapit na lang siya. Miss! I love you lang da! I love you too! Hala. Te. Kabati kasi na, lole. Apo, I love you too, manda kuno hambal ya. Mamasyal ko to sa ila buwas. Hanule, kag kinahanglan, opdan mo ko, ha? Ate, ulo opdan ko ikaw. Apo, dali na. Malakat na kita. Hala. Nakailis ka na galilo? Ay huo Kay na pa. Tingala ko nga nagapangalisngaw ng perfume mo kay. Te, hamot no? Hamot man Hisa ka ay. Si Lulu man. Nga may isa ko, lo. Te, kay akong naluyagan ni Fimo, kag hindi kay ikaw. Dali na, malakat na kita. Lo, kay nabla na sugata ko si Fi. Nagsiling siya nga hambalon taka. Nga hindi ka lang kuno anay magkadto sa ila, kay may kadtuan siya. Ano? Oo, lo. Amo nang siling niya sa akon. Hambalong ko kuno ikaw. Nga sa buwas ka nalang makadto sa ila.
Kay subong wala to siya sila. Ay, amugali. Oo. O sige na lo. Isli na to sang puruntong ang pantalon mo nga puti. Bisan may edad na si Lolo, apang mahilig yapon sa chicks. Kag sang adlaw nga ato, wala madayon ang pagkadto niya kay Fe. Tugod, may ginlaktan ini. Sa pagpadayon ko pagid. Na ano ina si Lolo mo nuli? Nga doon sa manok, ina nga nagasiburo, nga nagapanampuay sa bintada. Wala bisa makabisita kay Faye mo. Anong siling mo? Mabisita sa kay Faye? Oo, Nay. Pero abi mo, Nay, ang matuod, ginbutigan ko siya, nga wala to si Faye. Amo na guro nga nagipangsubo sa kay ti, wala siya makakadto to sa kay Faye mo. Ay, naguli ano na ginaya si Lolo na ino? Abihan naluyag si Fe sa iya. Pero wala sa makaibalo nga ginalango-lango lang siya ni Fe. Wala ko ginhagad ni Lolo nga mamaster kay Fihaw. Basi kung nalimtan na niya si Fe, basi kung nalipat na siya. At idumayo man. Anay kabla, din sa man. Basi kung na to sagwa. Pabayaan ko anay siya. Anay ka, may kaduan na ako sa makadali. Mapachanggi ako. Nuli, Bao Nuli, maayo kay Ari ka na. Oh. Si Lolo mo, nadula. Ha? Ay nga man na yaw? Ay ambot. Basta nga nadula lang siya. Nalibot ko na ang tanan, pero wala ko gid siya makita. Inano? Basi kung nagkadto sa kay Finay? Kagaso nagtalang siya sa pagpuli, ya? Ay, abi, kadto ato siya. Ate, oh. Oo, Nay. Dito yung nagkadto si Lolo man? Ba? Wala. Ato siya, oh? Uy, ano na siya man? Nagalakat siya, kag... Hindi. Nagapasaan sa siyang ripli? Nagano-ano niya si Lolo man? Lagsong ko siya. Lo! Nga nagpasaan kayo mo isang reply man, ha? Nuli, apo ko. Nano ka, Lu? Kagano ka di? Nga ginapasaan mo ang reply mo nga guba? Amo na din ginasiling ko sa imo. Nga gubala ni matuod. Apang gingamit ko pa ini isang tsimpo hapon. Ginatos ka hapon ang napatay sini. Kag amo man ining makapatay sa lalaki nga maagaw sa akon sa nubya ko nga si Fe. Lo? Oo, Lole.
napangita ko siya. Kaya kung makita ko siya, tiruhon ko siya sang replay ngayon na. Lolo, buwas na lang sa pangita, Ha? Kayo? Hapon na ho? Madali na magtunod ng adlaw? Basi kung mabungguan ka di karon sa salakyan. Ano? Ako bungguan sang salakyan? Oo, Lo. Ay, lole! Hubog lang na yung ginabungguan sang salakyan. Si Lulu man. Karon mga lisod dito si Philo mo. Kung makaibalo siya nga nabungguan ka sang salakyan. Na, anong dumabala? Ay, tuon no? Ay, ano matuon ang isiling ni Fe kung mabungguan ko sa lakyan, no? Uy, mga lisod gina siya, Lo. Ay, mahibig si Fe kung mataboy na. Kani sige na, dali na. Mapuli na kita. Dali na. Ay, oo, uli Basta si Fe gani ang magsiling, alright na siya sakon. Nga ginapangita niya ang lalaki nga nobyo ni Fe? Ano, kilala niya? Wala na Paminsaro lang niya ina Nagapatis siya nga may lalaki nga ginatabo si Fe. Kay man, wala na ini sa ilabalay. Ay, oo. Nagulian nun, naging si Lulo mo. Din siya gali, Nay? Ay, ato ho, nagakatulog. Kinapoy siguro sa sagad lakat. Lo, hindi na lang magsagad sa hulat kay Fe, bala? Gintaba na to sa isang nobyo niya. Ano? Si Fe nagpataban? Oo, Lo. Gani kalimti na lang na siya, ha? Wala sang hinambalan nga klase sang babaye. Maluib. Sa lawahan. Wala sang palabra di honor. Ingrata! Pero sige lang. Hindi man lang siyang babae diri sa kalibutan. Mangita kuya sang babae nga mas pasang sa iya. Hustulo. Sa madason nga adlaw, namantay naman sang iban nga babae si Lulo nga nagalabay, kag tamyawon sang I love you landa. May ara man nga nagabalikid pero may ara man nga wala. Apang nagasigil lang iya si Lulo, man playboy mo. Hasta diri na lang ang akon pagsaysay. Tob-tob sa liwat, Dear Diary, Noli. Amuyad to ang matahong nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi. Diri sa Dear Diary, matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong!